High alert status na ang Iloilo Police Provincial o kon Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO samtang nagahilapit ang kasadiyahan sa Kabanwahanan kag Dinagyang Festival 2026. Suno sa opisina, nagkuha na sila sang 3 ka komitiba nga magatutok sa security, safety kag emergency medical response para malikawan ang paglapta sa mga sakit o kon balatian kag matigayon nga ma-address ang bisan ano nga emerhensya sa adlaw sang selebrasyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, ang head sang Health Service Delivery Division sang IPHO, yagin pahayag nga maga-deploy man ang ilang opisina sa mga health personnel, ambulansya kag iban pa nga mga medical resources halin sa mga ospital kag health facilities. Ang deployment sang IPHO magatutok sa mga dakong aktibidad pareho sang food festival sa Iloilo Provincial Capitol kag sa Iloilo Sports Complex nga mangin venue sa mga mayor nga selebrasyon. Ginpathag ni Dr. Labis nga ang una nga deployment ang ginihiwat na sa opening salvo, samtang ang ikadua kag mas dako nga deployment sa Enero 23 tubto 24 sa adlaw sang main competition sang kasadiyahan sa Kabanwahanan kag Dinagyang Tribes Competition. Dugang paniya magapadayon ang koordinasyon sang IPHO sa mga ospital kag iban pa nga mga health facilities agud masiguro ang madali nga paghatag sang serbisyo medikal sa tanan nga mangin kabahin sang selebrasyon. Yes, no. So ang Iloilo Provincial Health Office, membro kita ng medical team naton, and we are actively participating sa mga planning sessions kag sa deployment sa naton nga personnel. So kung man ang mga personnel sa hospitals kag iban pa naton ng mga health facilities dito sa probinsya para nga mag-provide sang services. Pero this deployments magatabo lang galing during our food festival diri sa probinsya Iloilo Provincial Capitol Grounds, and second una sang kimpo sang opening salvo naton kag second deployment naton will be sa highlight na sa January 23 and 24 during the main competition sang kasadyan sa Kabanwahanan and Dinagyang Festival.